Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, province-wide Convergence Cleanup batok sa dengue kag pagbaha, pagahiwaton subong nga May 31. Barangay officials, beneficiaries sang AICS program. Raisa Trenas-Chu magasulod sa NU party. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines para ma-prevent ang pagsaka sang dengue cases kag iban pa nga waterborne diseases subong man malikawan ang pagbaha. Ginaagda sang Iloilo Provincial Government headed by Governor Arthur Defensor Jr. ang tanan nga magpasakop sa province-wide Convergence Cleanup at 4 p.m. sa Friday, May 31. The province-wide cleanup activity is in preparation for the coming rainy season where dengue and other waterborne diseases increase in number. Particular ang pag-implement sang 4S strategy that includes searching and destroying mosquito breeding sites, self-protection measures such as wearing protective clothing and using mosquito repellent, seeking early treatment and supporting fogging or spraying in hotspot areas. Also, the activity intends to clear the waterways of debris and other obstructions which may cause flash floods. Ginmention ni Defensor nga magbuylog sa province-wide Convergence Cleanup amo ang mga barangays, municipalities, schools, government agencies, private and business sectors, people's organization, cooperatives, religious organizations, and other stakeholders na gusto mag-amlig sang palibot. From January 1, 2024 to May 18, 2024, nagdangat na sa 915 dengue cases with 3 deaths ang nalista sa province or 61% change compared to the same period of 2023 nga nagdangat lamang sa 569 cases. Nag-payout kagapon nga adlaw ang mga barangay kapitan kag mga kagawad pati na ang mga secretary kag treasurer sa mga kabarangayan sa Iloilo City sa idalom sang assistance to individuals in crisis situations sang DSWD. Nagbaton sang tig 10,000 nga cash assistance sa idalom sang AICS ang mga barangay kagawad samtang tig 5,000 naman sa barangay treasurers kag secretary. Ini nagikan sa opisina Nanday Tingog Party List Dieda Romualdez kag House Speaker Martin Romualdez, Senators Mark kag Bong Revilla kag Senate President Cheese Escudero nga ginpatigayon ang payout paagi sa opisina ni Mayor Raisa Trenas. Masobra sa 1,000 ka beneficiaries ang ginataga na kagapon nga adlaw. Masumpa na sa National Unity Party o kon NUP ang bata ni Mayor Raisa Trenas nga si Executive Assistant Raisa Trenas-Chu. Ini ang ginkumpirmar sang alkalde. Dugang pa ni Trenas nga bakante na karon ang spot sa partido bangod hindi na nila line up si Congresswoman Jamjam Baronda. Si Raisa Trenas-Chu unang nga gintuyo magsulod sa PFP o kon Partido Federal ng Pilipinas. Wala ini nadayon bangod suno pa kay Mayor Trenas nga may nagapamalabag diri. Kag sa wala pa mahibalaan nga rason, wala ini nakasulod sa PFP. Ginpahayag sang alkalde nga magapadalaga ng iya bata sa pagkakongresista kag schedule sini ang paghiwa sang oath-taking ceremony sa pagsulod sini sa National Unity Party. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.